serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaksuntang pakigupod na diri sa aton sining palatuntunan sa aksyon BBB. Wala gid lamang na dugay na tapos ang Game 5 sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics. Nagdaog diri ang Golden State Warriors sa score nga 104-97 mga kaaksyon. Doga panimaho na no? Ang kampyonato. Kaysa na lang kadaog sang Golden State Warriors ati kampyon na sila. Isa na lang pero ang Game 6 mga kaaksyon dito sa home court sang Boston Celtics pa. Oh. Basi kung siling sang iban may Game 7 pa nga matabo ini mga kaaksyon. Ay puwerte no. Game 7 pa matabo no. Pero robantayan sa Game 6 basi tapuson sang Golden State Warriors or ibalik sa ila home court sa Game 7. Pero mag Game 7 pa na kung ikaw coach hindi mo man makontrol ni ang hampang mo. Kay kung isip-isipon marobakod-bakod man ang Boston Celtics kagang GSWD mga kaaksyon no? Ay puwerte nangin madinlago na congratulations sa mga Golden State Warriors nga mga fanatics no kago sa Boston Celtics man congratulations sa bisan pang pulo ang abanse karon nga Game 5 sang GSW sa BC no sa Boston Celtics mga kaaksyon no yara na sa 3-2 ang kartada mga kaaksyon in favor sa Warriors. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pero ang aton sining mga kaaksyon dira sa banwasang La Castellana nagakasubo bangod sa pagtaliwan sa anay alkalde daw kagulpi lang no. Naggalain lang kunong pamatsyag niya kagabi kag sang gindala sa ospital ang patay ini si Dr. Enrico Ilomba, former mayor sang banwa sang La Castellana. So nagapakigbuylog kita sa kalisod nga niangkon sang pamilya Ilomba no sa pagtaliwan ni Dr. Enrico Ilomba mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Atagan tayong talupangod karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters karon nga udto mga kaaksyon. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kaaksyon ta man dira sa Oriental side nga nagapamate kag tubtob sa malabutan sa atong sining nga waragwag sa sining nga udto dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Klanin Antique. Kamusta kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga okslang kamo sa sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters plus ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa patrol karon dugay-dugay ga balita ni Aksyon Dale Salazar. Sa Kapitolyo Provincial, igabalita na Aksyon Marlon Hinovia, ini may kangtanan sa 99.9 milyones pesos ginpanagtag sa mga nahalitan sang bagyo o det sa Kawayan subong adlaw. Goblakson may panugyan sa mga benepisyaryo mga kaaksyon. Kalakip man ang pinaka-latest karon, basikon may mga information nga makuha dra sa Aksyon na Marlon Hinovia sa Banwasang La Castilla angot sa sining kamatayon daw kagulpi lang no ni former Mayor Enrico Ilumba. Sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Executive Assistant Jomari Vargas magapanaog na sa pwesto. Epektibo Hunyo 16. Daw hindi na siya magpatapos pa nga palabuton pa Hunyo 30 kag manaog Hunyo 16 pa lang manaog na siya bali sa Webes mga kaaksyon, no? Sa balita naman sa BCPO, temporaryo ta manginkopod si Aksyon Zel Minardo, police housing proposal ni Mayor-elect Albi Binetes para sa mga PNP personnel sang Bacolod City ginlonsar. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Jan Diaz masobra 13 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa buy-bust operation sa syudad sang San Carlos. Grabe no, hindi basta-basta, mga 13.6 million pesos ang recovery dira sa area para sang Barangay Rizal. Meaning, lampuwas na sa proper pag-uwing sa Don Salvador Benedicto ini, mga kaaksyon. Grabe na recover nga droga mahimo halin sa top 1 most wanted person sang syudad sang San Carlos. Kaga diin ni nagahalin ang shabu ni dapat amuning tunan sa mga kapulisan tayo labi na sa San Carlos City kung bala dira gid man nagahalin sila or sa oriental side mga kaaksyon. Kaga delivery van sang sigarilyo ginhold up sa Banwa sang Kawayan. Sa balita naman sa patrol, igabalita karon dugay-dugay ni Aksyon na Dale Salazar fi Bakda hindi magupod sa untat biyahe buwas nga adlaw. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Sagay Kapulisano. Nag-aresto ini sang tawo nga nagapangatubang sang kaso nga 5 ka counts gid sang qualified theft mga kaaksyon. Sa balita naman sa Banwasang Calatrava, gabalita ni Aksyon Nelson Patinio, Municipal Agriculture sa Banwasang Calatrava, nakabaton sang kagamitan para sa mga pagpangisda. Balita naman kay Aksyon na VG Apasible, isa ka 19 anyos nga lalaki dakop sa isa ka buy-bust operation sa syudad sang Himamaylan. Sa balita national, grupo sang transportasyon nagaduso sang piso tubtob 2 ka pisos nga saka sa plitihan. Kaga Senator Laila de Lima magapaydalom sa operasyon kuno. Kaga pungsod Russia magabulig sa Pilipinas sa supply sang petrolyo.
Munang Mayo kay bisan paano maibsan bla kita mapanubo-nubuan kay subong sini saka naman ang presyo sang gatong ay perte 80 sobra na mga kaaksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banat Puti. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang ato sining Facebook page tapos sini ang inyo sining mga greetings. Kay tirahon tana karon dugay-dugaya pag-like ninyo kag pag-share sa aton sining programa. Ang hindi mag-likes ti laway. Ay, pwede Sige, dalig lang mga kakson na standbayan ay matagta pinaka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirig lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbark. Ayos. Sige man, namyaw tanay sa mga kakson tang monitor sa sining udto. Kay Atia Kimiriman, Mr. Milili Oligo, sa kay Ray Flores Mariuga, Rodora Syoko, no? Kay Jolie Militado Patrimonio, Winifredo Sapa, Cherry Ann Garganyan, no? Cherry Ann Garganyan. Ayos Anula Piliado, Imbong Jocampo, Tuwagi Eric Torres, no? Tyra Dilapinia, Rufino Era Gabinio, Renante Arbiliar, kay Renante Arbiliar, Jerry Luhan Alcansado, salamat gid Jerry, no? Virginia San Antonio Alpenda, Teresita Quinto, Pelton Lipora, Jomong Tribunalo, no? Salamat gid Jomong, no? Sige, sa ibang paraton nga mga kaaksyon si Ana Sinuro, ara naman ayos. Sige thank you gid sa mga kaaksyon ta nga nagpamati, no? Cherry Ann Garganyan, no? Dali lang. Mangita ta diyan na isang waita pamatam yawa. Okay. Taugi o Tuwagi Eric Torres. Congrats Warriors, no? Madamo nga gid nga salamat Action Radio isa ako sa nagdaog sa 100 pesos sa liwat madamo. Okay. Sige, salamat gid Tuwagi. Tyra Dilapinya, may lang nga pagpamati Tyra, no? Tyra Dilapinya. And Renante Abiliar, may lang nga pagpamati sa San Carlos City. Palihog lang tamiyaw sa Urbano family, sa Magalion Cadre, kag Arbiliar family, and Guerrero family. Papa Victor and Mama Mercy, no? Thank you, Gida. Joel Mong Guerrero Diaz. May nga pagpamati. Joel Mong Guerrero Diaz, no? Condolence sa pinakamabuot kung mayor sang una. Condolence Dr. Enrico Ilomba sa La Castellana. Sige. DC Santoyo Lisao, no? Thank you, good DC. Okay. Dres sa dalom, ambot ko may-ari pa din. Sa kay Denzel de la Piña, no? Salamat gid sa pagbakal mo gapon bakal isda. Ay, gali. Di nagbakal isda man. Di na yun ini. Salamat gid sa pagbakal mo isda kahapon. Lipat na ko. Sige. Okay. Dali gidang mga kaksona, standby, manumbalik kita sa dili gidamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya,
kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 ang aton oras 12:16 mga kaaksyon. Sige, standby na sa mga report sa aton sining mga aksyon na reporters. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta life extension coffee mix anay kita, no? Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization. Katuan tanay balita ni aksyon na Dale Salazar mapapatrol tanay. Ini may kang tanan sa sining feedback. Dablaho hindi mag-upod sa untat biyahe. Buwas nga adlaw, no? Ti may ginpagwatong undok iban pang mga ang iston ang bot ko nano ang side sang iston basta ang undok to daw ti may maupod gid man siguro ng untat biyahe kagang iban pang mga transport organizations diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yari ang countdown sa report ni Action na Dale Salazar sa Patrol. Action Dale.
Action Rex, hindi nga magupod ang transport group nga si Bakda nga ginapamunuan ni Ma'am Elizabeth Catalbas sa mabot nga drivers holiday bus nga adlaw o kun untat biyahe Action Rex kasunod sining sudad-sudad pagsaka sa presyo sang gatong kun madumduman kahapon gin-confirm ni Sir Diego Malacad ang Secretary General sang Undok na may at least 200 kun Action Rex ka mga drivers ug operators sa ilang hanay ang mag-untat biyahe voluntarily bus nga adlaw. Pila to, Action Dale? 200 Action Rex ka mga drivers sa operators. Ti daw halos Pero, siguro daw mauntat gid siguro mag 200 ka mga miyembro. Correct Action Rex. Pero sabay niya sang si Bakda kag Stone kay daw mayra man sang inistoryahanay ang duwa ka mga transport group Action Rex natin magluwa sa Undok major transport group man ning si Bakda kag ang kagang Stone. Stone ti dapat kung anong kausa nila nga tatlo tani da isa lang nila bla. Amo mga Action Rex o galing according kay Ma'am Elizabeth Catalbas daw wala sila Action Rex daw wala sila sang ikibalo regarding sa mga recent nga mga unity forum nga ginkandak pinalikdan nga mga inadlaw. Amo na ya ang allegation ni Ma'am Catalbas nga ti according sa iya Din sila pag-meeting ya. Din sila pag-meeting ni Action Delaw. Oy lagi pa ibalo. Basi uninvited Action Rex. Ay nado nga kausan ni sa mga tsuper. Nano nga way ninyo ginpay baluyang pibakda kagang Estonia ang Undok ya mong nagbuwakak-wakak ya. Ang argument Action Rex ni Ma'am Catalbas ngayong kaso nga maguntat sila sa untat biyahe buwas nga adlaw ang kaluluoy sa gihapon amo ang drivers bangod ti wala sila sa may madala nga income. Way na nga dahil income na nakaligad nga mga adlaw antes sila mawilga pagid nanong income mo nila sinaman. Kung madumdumal mo Action Rex, ang last time nga transport strike diri man sa syudad, amo to mali Ma'am Catalbas nati daw wala man to sang mayo nga resulta ang ginkandak nga transport strike kag ti kun liwat nga badayon ang drivers sa gihapon ang mangin apektado Action Rex. Ang namin na lang ditane ang tinindugan sang tatlo ka mga organization para mabatyagan matublas babaw. Correct ka. Isa pa gid Action Rex sa wala nag-alalangay nga palayag nga tikon ang Undok nagapangabay nga pasakaan ng platihan diri sa may syudad sa Bacolod ang si Bakda Action Rex do wala sila nag-push or nagaduso nga patasa or pasakaan ang platihan diri sa may syudad kaya mambali Ma'am Beth Catalbas may iban nga mga transport group nga nagapangabay sang 5 pesos ka increase sa platihan pero sa ulihi piso wala Action Rex ang inaprubahan sang LTFRB National rason nga ti daw wala man sa gihapon sang epekto kag hindi makapiyantiyan na ginpahayag ni Catalbas nga isa diri sa ila ginaduso nga amo ni no sa LTFRB nga tagan sila sang another 1 year nga prangkisa Action Rex sa mga traditional nga mga salakyan kag ikaapat amo ini ginaduso nila si re-elected Councilor Al Victor Espino nga punta ni amo niyang magapungko bilang chairman sang Committee on Transportation sa idalom sang Benitez administration na Action Rex. Pero sa pagpakigalon natin kay Espino, so far daw wala pa man siya sang decision kung wala siya gidman ang maging chairman sang Committee on Transportation. Maagi panaya sa council yang committee ba mo? Yes, Action Rex. Actually, ang Mali Espino... Although nga majority man sila sa council, pero tiway man nagakulugan nga mo gina siya, nga siyang mamuno sang transportasyon? Correct, Action Rex. Kaya ang Committee on Transportation, isa din sa mga dako o komitiba sa sangguniang panglungsod, pero ang mutambal ni Councilor Espino nga ang Tibakdang Transport Group, gusto lang nila, daw nga mayara, malasang connection Action Rex or lagyan, nga makakonect man kay Mayor-elect Aldi Benitez, nga ang ilas ni mga concern, mapalabot man sa masunod nga alkalde sa Bacolod City, kag base imatagan pa man lang sang solusyon ang ilas nga mga ginapangayo para sa transport sector. Aring tingog ni Ma'am Elizabeth Catalbas, ang presidente sang Tibakda. So para upod sang Stone, why kami nag-upod kay nagbrigad nga untat biyahe? Why man to kabulig? Tingkay lamon, obligado kami nga maghatag bugas da. Ano yan, maghatag na kami kani, why man kami income, why man gabiyahe amon sa lakyan. Kung tatlo ka unit, why gigay gabiyahe guys, par. Sige na,
ang survive, ang naluyan ko, ang ining mga driver nga kapaninghawat, nga gambal ko kay Filipino, nga pwede ipa-renew lang extension 1 year. Kaya may sulat naman na si Attorney Ramos sa national, pag dira sa region nga kayo gid nga ang LGU ka nga mabulig makarenew after mga isa kapit ka tuig. Kaya tungod na kung wala na kami sa dalan, problema man sila. Kulang man ng salakyan. Ma'am Bet, sa Undok, nag-request sila sa kaplatihan. Sa Tibakda, ma'am, may mga step kamo or petition nga magpasaka sang platihan. Di na guro, kay wala naman na pulor. Mangayo pa, 5 ka pesos. Ito bang ginapprove. Ginapprove na sang LCBD sa pesos. Action Rex na matian si Ma'am Elizabeth Catalbas, ang presidente sang Tibakda. So buwas nga daw may baluan naton kung bala may ragid man sang paralyzation or maparalyze ang Buwas na pampubliko gali, no? ng mga Buwas? salakyan. Yes, Sa buwas nga, 15? buwas, yes, June 15. Ilang taon ta, boss? Mga tawag nila nga drivers holiday action Rex nga kung bala mag-holiday gid man ang mga drivers o kung may iban nga hindi magsunod since according kay Sir Malakad kahapon voluntary Tihon na wala yang may Philippine Action pibakda kagang Stone, hindi magupod ya sa holiday na? Hindi sila magupod. Kay according kay Ma'am Catalbas, kung hindi sila magupod, ang mga operator naman ang ginapangayuan sa ayuda at dapat maghatag man sila sang mapulik nila sa Rex nga mga kinanglanon like mga bugas, pagkaon, sila sinitag sa mga pamilya. So buwas nga adlaw ginalauman na bisan nga may transport strike sa iban nga sektor like transport group ng Undok, pero may raman niya sang grupo nga magasigi-sigi ang pagbiyahe diri sa may Bacolod City. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson na Dale Salazar. Balita gikan sa patrol, no? Ilang taon ta ni buwasa. Bastang iston kagang feedback daya, hindi magupod sa kausa sinibuwas nga untat biyahe. Lantaon tani kung pila ka porsyento ang maupod sa untat biyahe under sa Undok nga grupo mga kaaksyon. No? May koneksyon sa may ko nga Ginahigugma ko ikaw. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang o si Aksyon Kapitolyo kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 19.9 milyones pesos so ginpanagtag sa mga nahalitan sang Bagyo Odette sa Banwa sang Kawayan ti Mayo ini. Kag subong adlaw si Gob Lacson may panugyan sa mga benepisyaryo man mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon Rex, may kabagusan nga 19 milyones pesos sa 945 mil. Amuning balor sang bulig ka pinansyal nga ginapanagtag o kung nagapareho pagkalisabong ang pagpanagtag sa 3 ka mga distribution areas sa Panuasang Kawayan Negros Occidental. Agot pa ni sa kabahin ni sa 91 milyones pesos nga donate o kung ginhatag dari sa National Housing Authority para sa mga tag-iyasang balay nga totally destroyed na apektuhan sa Bagyo Odette.
So may ara sang 3,969, 3,989 ka mga individuals ang ginhatagan sa nga tag 5,000 ka pesos. Ang una nga distribution area nga ginkantuhan gid ni Governor Bolacson subong nga aga amo ang cluster 1 dara sa may Kawayan National High School. May 12 ka mga barangay ang cluster da. Kung silingon, ang beneficiaryo alin sa 12 ka mga kabarangayan. Ikaduwagin kantuan among Kawayan Central Elementary School. By the way, sa Kawayan National High School, may 1,500 ka mga beneficiaryo. Ay ikaduwa, Central Elementary School, may 1,500 man ka mga beneficiaryo. Siyam ka mga kabaranggayan ang gin-cluster diri. Ikatatlo, Kawayan Arts Center, may 4 ka barangay gin-cluster diri kag may ara sa kanabuon nga 969 ka mga beneficiaryo. Umo kay kalabanan nga mga tag-iyasang sining puloy-an nag-ompisa nagtukod naman sila kung nakakayo naman taga-ati sila una sang roofing kag housing materials mo. Di ang panugan lang ni Governor Lacson siya sining mensahe kaina sa sining mga nagpaton sa 5,000 pesos nga kabay gastuhon nini sa mas kinahanglanon, no? Pagkaon, bugas, kung ibang nga importante nga kinahanglanon sa sulod sang puloy-an. Yaring mensahe ni Governor Bong Lacson. Ining inyo madawat o inyo mabaton na tag 5,000 pesos para ni sa mga totally damaged halin ni sa National Housing Authority or NHA. Upod man ni ang pondo na ginhatag sa National Treasury paagi sa provincial government. Obligasyon ni Governor Bong Lacson nga ihatag gid sa mga biktima sa Typhoon Odette. Kung ang inyo balay natapos nyo na ayo, kay kakwadamdom ka mo, ang provincial government naghatag man ta sa GI sheet. Pero kung mayo ng inyo balay na ayo nyo na, magamit nyo ni ang bugas sa lain na bagay. Hindi lang ang ukay-ukay ta sa buwa, no? Basta kung may kulang pa kamo sa balay, unahon nyo ang balay ninyo. Okay? Ang banwasang Kawayan amo na ika-8 lugar diri sa Negros Occidental nga ginhatagan ang mga tag-iyasa nga total destroyed nga puloy-an ginatagaan sang sing bulig pinansyal. Ang sunod nga schedule amo naman ang banwasang Kanduri kag ang banwasang Hinubaan. Ang Hinubaan amo ning ulihi nga lugar kag maubos-ubos kapag kulo kompleto ni apag ang tanan nga 91 milyones ka pesos. Sa June 22, si Governor Bong Lacson may ara sa lansar nga scholarship for local leaders on barangay governance, no? Ang alas 10 ang taknasang aga ini naka-schedule sa University of Negros Occidental Recoletos. Bali scholarship ini siya para sa mga barangay kapitan. May ara sa ceremonial signing sa Memorandum of Agreement sa tuwa sa gobyerno provincial na gina-representahan ni Gov. Lacson kag sang UNOR na gina-represent naman sa ila sa presidente nga si Reverend Father Don Pisana. So sumabot din siya nga June 22 ang alas 10 ang takna sang aga. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid aksyon na Marlon Hinovia, aksyon na John Diaz, standby sa Nukpo, no? Dire kita na sa mga kaaksyon naton. Gusto mo bala dugay magtigulang kag mabuhi sa malawig? Yari ang sekreto mga kaaksyon, no? Nagatigulang ang lawas kag nagaluya because sang aging nga ginatawag, no? Nagaedad-edad nagaabot ang panahon nga wala nagahimo sang bago nga cell sang imong lawas kag madamo nga tinuig nga halit sang pollution, radiation, bisyo, added sugars, fats
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa Kadtuan naihog kag panginbulahan kita sa San Carlos City PNP sa PIDEA kag iban pa nga mga group nga nagpatigayon sa sining pagdakop sang masubra 13.6 million pesos nga balor blas ang shabu mo na recover sa buy-bust operation sang syudad sa San Carlos. Na-recover nga droga mahimo nga halin sa top 1 most wanted person sa San Carlos City kag delivery van sang sigarilyo ginhold up sa Banwa sang Kawayan. Sa detalye sining balita upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Rex na recover ang kapin 13.6 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu. Ini ginabugusan Action Rex ang 2 ka kilo tanan sa mga suspected shabu sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa gintingog nga puwersa sang Philippine National Police ang San Carlos City Police Station Drug Enforcement Team, Kalaketman Regional Drug Enforcement Unit kag ang Provincial Drug Enforcement Group kag Joint Operation Man sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Field Unit Action Rex. Iniilagi patigayon sa nabukid nga bahin sang Sitio Tulang, Barangay Rizal sa may syudad naman sang San Carlos. Ining subject nga nadakpan sa buy-bust operation ang ginkinalaman kay Rex Baron, 49 anyos, kag residente ini sang Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal sa may syudad sang San Carlos. Sa Direction Rex kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang spokesperson sa San Carlos City PNP. Kahapon nagkandak sang buy-bust operation ang kapulisan matapos nga nagpagtransaksyon ining subject nga si Baron sa isa sa mga poster buyer nga involvado sining buy-bust operation Action Rex. Nagsama mismo ang nagtudlo sa kung diin sila makita ay sining nga mga individual, ang mga poster buyer, kag mismo siya nga maghatag sang supply sang illegal nga droga. Sa gipatigan nga buy-bust operation na confiscar diri, ining 2 ka mga packs ng suspected shabu nga nasulod Action Rex sa isa ka plastic sang green tea
o kon plastic sang Chinese green tea nga sunod diri sa magkapulisan daw muni ang gakakitaan bala sa pila ka madalag ko nga mga operasyon nga ginpatigayon man sa mga otoridad kalakip na tinalikdan nga mabinulan ining nadakpan sa may Bradco Port Action Rex. Mayari pa kita din recover mga apat ka mga elongated plastic sachets ang suspected shabu kag duha ka mga bulto sang illegal nga droga Action Rex nga sa nasiling ko na ini kinabanta nagabug-at sang 2,000 grams or equivalent sa 2 ka kilos sang suspected shabu nga may estimated market value nga 13,600,000 pesos Action Rex kay ti ang standard drug price subong sa kada kilos sang illegal nga droga base sa PDEA nagalabot sa 6,800,000 pesos Action Rex. Wala nabot sinidiri na recover man ining isa ka laptop bag kung sa indri na sulod ini mga suspected shabu, isa ka kahita Action Rex sa dindig to manakuha ang mga kwarta kagang 6,600 pesos ka balor sang kwarta amo ginakabig na buy-bus money sang mga otoridad. Ining si Baron Action Rex ang ginakabig man nga isa ka newly identified high-value individual sang mga kapulisan. Yari si Din sa unang kuha ni sang supply ni? According sa Rex diri kay Aurita ginamonitor nila diring hulag kumong ining identity sining persona ginakabig man nga tapik o kun abi caretaker sang sa safe house sang top 1 most wanted person sang San Carlos City PNP kun illegal nga droga Pero ang ang tapwanara na sa sulod sang presuhan kung sagwa pa. ang top 1 ni Action Rex ari ni sa sagwa sang prisuhan nga last January 2022 nagkandak na ni sang initial buy-bus operation o galing kay Tuman kadanlog ining personality nga ini nagdilagsanay pa ni sila sang police up until sagwa na sang area sang San Carlos City Action Rex sa bulan sang Pebrero, Marso kag subong nga Mayo sige ni ang lagas sang mga otoridad batok diri sa top 1 most wanted person sa San Carlos City PNP nga mo ginatudlo nila nga big fish kun illegal nga droga ang paghambalan. Tiining nadakpan Action Rex nga si Baron amo ni sang caretaker bot silingon sa daligan kay nagabantay dira sa mga propiedad sa ginatudlo nga top 1 most wanted person sa may San Carlos City. Amo nagadaging kay kagibot na rin sa mga otoridad nga sang nagtransaksyon ini siya personal kay si Prado nga nagtransact nga maiduso sang illegal nga droga. Rason kon nga ang conclusion diri sang PNP may mo ini ginaduso yung illegal nga droga base bilang sa liga naman sa sining top 1 most wanted person nga siya naman magtransact sang illegal drugs rason ko nga personal sama nagaduso sang illegal nga droga Action Rex. Why ni siya tilawd ako pa ya? Wala pa newly identified ini sa manimuron gid ni siya. Okay, hindi ka din nakagwa kay more than 50 grams ng illegal nga droga, though wala na plea bargaining agreement. Action Rex? Pila edad niya? 49 years old. Timing gid na. Timing gid mag-60 ha? Sige. Amo ni natabo. Actually, naging kakibot na din sang PNP kay ining area sang sitio tol ang Action Rex. Nabukid na nga porsyon dito nila ka-discoveryhan may isa dagli ka safe house nga daw dari nila ginatabuan ang mga illegal nga droga Action Rex. Bukid-bukid na ni sang Barangay Rizal? Bukid na ni sang Barangay Rizal kay ang iya balaya sa village sa naga-star. Pero dito panigindala ang mga kapulisan sa nabukid nga bahin sa Barangay Rizal Action Rex. Yari ang kabahin sa statement nga sa aton interview kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Background sa aton nga subject, isa ni siya ka caretaker sa aton nga topmost nga ara sa aton nga drug watch list. Amo gini ang aton ginasundan permi. It so happen lang ining aton nga subject kagaina nga caretaker nag-transaction sa aton operatiba. Unknowingly, wala sila nga amo na siya gali kadako. Okay. Kaya considering gani nga caretaker lang siya, kaglain ang ginatutukan sa ating tropa, amo na ang iyang boss din. Amo na ang sa ating topmost. So, ang ating subject action dyan, taga-dirin siya sa Fatima Village. Sakop man siya sa Barangay Rizal. Pero ang ating buy-bus operation dito ini kagaina na tabo sa isa nila ka safe house dito sa nabukid nga bahin sa may sitio Tulang Park ng Japon sa Barangay Rizal. Okay. So, dito kagaina sa ating mga recoveries kag confiscation dito na balaan sa ating operatiba nga newly identified high value individual in
Actually, sa batian si Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police and spokesperson sa San Carlos City PNP. According to Reaction Rex, ginatinguan nila subong nga magluad ining subject na nadakpan nila para matumod bala kundi ingid ang source ng illegal nga droga nga ila dira nga ginaduso sa area sa San Carlos o kung sa kaiping pagid nga mga banwa kag syudad. Lason to nga ang pila ka mga tag-as nga mga official kay kag unit sa PNP ang nagpadulong man dira sa may San Carlos City kay ila diluyag ang Sorex Baluon gid ang pinaka source gid sining supply. Ang boss din ni Baron amo pag ining gina-monitor nila kag ginatinguan nga madakpan agud mas ila maangot bala ang ginatudlo dira sa Rex nga linanggid sa mga droga at sa probinsya sa Negros Occidental. Balikan naton si Police Lieutenant Ruby Aurita sa turn interview. Until now, wala pa siya sang information na ginahatag. Pero under investigation pa siya, Japon, Sir John. Isa na sang aton nga ginalutaw kay sigling iyan isang boss niya or ang source niya is ang ining boss niya. Yes sir, since January kaninamon nga ginatutukan, monitor kay gina-operate. To the point nga naglagsa na yun sila gani actually sang aton nga mga operatiba. Kaso medyo madanlog din yung aton top most. Kag permit siya makapalagyo and considering nga damo ni siya abis ang mga safe houses. So medyo nabulubudlayan man kita nga siya kuha dayon. Actually, sa batian sa liwat si Police Lieutenant Ruby Aurita. Sa ibang pang balita sa may banwas ng Kawayan, may isa man ka robbery hold up na nagluntad Action Rex, particularmente na sa area sa Purok Size, Sitio Bilat, Barangay Kaliling. Sa may banwa naman sa Kawayan, mga approximately mga 16 kilometers ini no ang kalayon niya gikan sa may Kawayan PNP o sa proper mismo dira sang Banwa Action Rex. Ining mga biktima nga personal nga nagapadangat sa reklamo sa may Kawayan PNP ang Sanday Ramon Silorio, 46 anyos, kasang Purok Scorpion, Barangay Bagakay, kagining si Mac Homer Ondang, 33 anyos, ang Purok Kasadya, Barangay Northern Hunob, nga pareho residente sang syudad sang Dumaguete. Sunod rin kay Police Major Roberto Indiape Jr., ang hepe sang Kawayan PNP Action Rex, manukot sila tani, dala sang ilang nga ginpautang nga sigarilyo, dala sa may Palapas store, nga ginapanagayaan ni Aida Palapas, kag madulong man sila isang dugang pagidyamastak sang sigarilyo Action Rex. Kaya on board ini sila sa isa ka panel o kung delivery van. Sang nakapanaog na sila, gulpi lang nagpalapit ining duha ka mga suspect nga sakay sa isa ka rusing nga motorsiklo nga nagaduag sang itom. Ining isa sa mga suspect ang nagpalapit sa salesman nga mo si Ondang Action Rex kag ginakuha ining binta o kon koleksyon nga nagabalor sang 16,389 pesos. Kagagin payag pa ni Correction Rex Candiape sa biktima nga hindi na lang nga mangayo o kung magsinggitan or magahod kay tikwarta lang gid ang tudyo sa mga suspect. Matapos siniging kuha man sang isa sa mga suspetsado ang 6,040 pesos nga kwarta sa nga driver. Ay karon duha ng mga suspect ang sa Action Rex na nagataya sang armas sining duha ka mga biktima. Kagagin kuha pagid sini ang yabe sang salakyan kay ginusisa ay patusulod sa salakyan kag digto man king kuha ning backpack sang driver Action Rex nga may nga t-shirt, kwarta, may wallet, may ngunod sang ID, ang kwarta din naglabot man 7,000 pesos. Wala naman ang pinasan ining nga mga biktima, wala na galing kay dato nga binta kag ang kwarta nga personal nga naglabot man 29,000 pesos ang nadali gid sa mga kawatan. Yari si Police Major Roberto Indiape Jr. sa interview. Sila nag-ilang stock delator. Pagin approach lang sa suspect pagin kuha ilang kwarta. Duwa kay ang sa survey na sa lookout. Okay. Hindi man sila sir makasiling nga riding in tandem, sir? Ano lang ilang ako na ilang ginagamit yung salakyan ng motor. Oo. Ang siya lang ito nag-agayin sa kwan, sa sesyonan, pag-ipan, koleksyon nila. Action Rex kabatian si Police Major Roberto Indiape Jr. ang hepe sang Kawayan PNP. Karon na, may isa pagid ka hold up incident sa may banwas sang Hinigaran. Ibaloon o kagapagod sa tumaka-aksyon sa pinakamisyon na public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita gikan sa NOCPO ang ka-aksyon yung aksyon Jan Diaz o nasa sa aksyon
sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Zel Minardo, standby sa BCPO, no? Car aircon cleaning system ang ato sining gamito, no? Pasubong at tiyempo, ginot gidman mo, kinanglan talang nga may aircon ang ato sining salakyan, no? Car aircon cleaning system, no backlash dashboard. No need na nga baklason tapadang kaday ganyas na nga unod sa may ulob lasang salakyan sa makina dampe, no? Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyong... Sa Bacolod City Police Office, mga kaksyon, inimay kang tanan sa police housing proposal ni Mayor-elect Albi Benitez para sa mga personnel sang Bacolod City PNP. Bao nami maning programa, mga kaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Zel Minardo sa BCPO. Aksyon Zel. Action Rex sa induction sa newly elected officers sa 4th founding anniversary sa Negros Occidental Police Wives Association Incorporated sa Kapanalig Hall Camp Alfredo A. Montilibanos Sr. Barangay Isipalia, ginipresentar ni Mayor-elect Albi Benitez ang proposal kag possibilities ng police housing para sa mga PNP personnel. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, na mayara proposal si Mayor-elect Albi Benitez nga police housing para sa mga PNP personnel na na-assign kag residente sa siyudad sa Bacolod. So initial information ini na action rec mo, pero wala pa siya nga final good kung sisin o bala ang maka-avail o kung mga retired o kung na currently nga working sa PNP BCPO action rec. So kagag ginapangitaan pa sa karon kung diin ang location para itukod ang nasambit na proyekto. So kaya gabana nakipagsapol man ang BCPO kay Mayor-elect Albi Benitez kag may gina-submit man ang mga kapulisan nga wish list para makabulig kag mapasanyog ang serbisyo nga ginahatag sa pumuluyo kag syudad. Naghinyo man ang BCPO nga dapat magadugang sa social workers, bangod pila lang ka social workers ang mayarad kung sabihin dapat may ara gid kada ang 61 sa barangay. Sa upod man sa wishlist ng BCPO ang angot sa traffic light, pasilidad para sa mga CICL o children in conflict with the law, children at risk o homeless kag mga persona nga may diferensya sa paminsaron at threat. Dugang panigabana, yara man sa listahan ang dugang nga patrol cars, budget sa fuel, kag SWAT equipment. Nagapasiguro man ang BCPO sang full support regardless kung sino man nga administrasyon ang magapungko rason nga ang kapulisan nagapabiling nga nan partisan o kon wala may dampigan. So action rec para sa bugos nga pahayag kag detalye, pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Baling parte ni sa housing programa ni Mayor Albi Benitez nga para sa kapulisan. Bali PNP personnel ni siya nga na-assign sa Bacolod as well as mga pulis nga taga Bacolod. Ang maka-avail sinisang housing nga itagatigayon ni Mayor Albi Benitez.
Okay. Pero sir, ini plan pa man lang sir, no? Ni Mayor Albi. Proposal pa lang, pero ginabukuha na nila kung sa diin posible butang lang ining housing. Sir, upon meet up kaya Mayor Albi, sir, may mga concerns man ang Bacolod City Police Office ang address, sir. Ma'am, submit kami sa kay Mayor Albi nga wish list sang pulis nga para makabulig man nga mapa-improve ang services nga ipaghatag namon sa pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod, as well as para ma-improve pagid ang mga kwan diri sa syudad, no. Kaya pati mismo ni lang mga additional nga social worker agin butang tama na sa wish list kay kilalang ka social worker diri sa Bacolod. May 61 kita ka barangays nga kung mahimo every barangay ni ara gid dapat. Kag as well as yung mga traffic lights bala naton, no, kag ang mga facilities para sa mga CICL, Children in Conflict with the Law, or ang children at risk pagid kag sa aton nga mga kauturan tadi lang mga street children kag mga kauturan ta nga may diferensya sa paminsaron. Sir, ara man sir sa wish list, sir, ini ang dugang nga mga patrol cars kag gaing fuel gid sir ang importante. Ara na nadala gid na sa wish list, no, ang mga fuel kag as well as ang man sang iya ka SWAT nga mga equipment and as well as ang SWAT van. Ayos. Na kwan nila. Yes, nga mahimo Sige. Yes, Okay. so action ba? So isa ni kadako gid nga bulig sa bahin sa kapulisan, so pareho ini sa action rex sa mga teachers man, no, nga which is nagaplano man siya Mayor Albi Benitez nga magatukod man sang housing project. Sa action rex amo ini ang balita nga gikan sa patrol kag ginadul-on sang life extension of vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated new science sang vitamin D3 nga mayara sa therapeutic effect or claim sa iya registration. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 20... Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Zel Minardo. Balita gikan sa BCPO, mga kaksyon, no? Diri kita na iho, may tisihanay. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, Kaya balita, nasa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation anay ba? Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin. Matag na pila ka mga komersyal sa balikan ko lang dugay-dugay ang iban pang mga reports. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang Aksyon Balita Banat Bulig Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita
Huling sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad 1:14 mga kaaksyon, no? May gina-verify karon na aton sining patrol. May kang tanan sa sining isa ka shooting incident naman, no? Diri sa syudad sang Bacolod karon dugay-dugay aton hibaloon ang ining about sining shooting incident mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay sa aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Executive Assistant Jomari Vargas nga magapanaog sa pwesto epektibo Hunyo 16 mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, epektibo June 16, magapanaog na sa pwesto sa Executive Assistant Jomari Vargas nga nagaserbi man bilang cluster head sa Bacolod CDRR. Action Rex, according kay Vargas, ginaproseso na sinikaron ang pila ka mga clearances kag ini ang igasumeter sa City Mayor's Office para makuha man yung Action Rex ang sining terminal pay. According kay Sir Vargas, ginatugutan sa Action Rex nga hindi bala nila kinahanglan nga patapuson gid until June 30 ang ila sining pagpangalagad. Sino si Dale? Wala Action Rex kaya nagpasiguro man siya nga hindi man maapektuhan ang operation sa Bacolod CDR-RMO. Bango dara man niya si Dr. Fornan ang pamuno Action Rex nga hindi man siya maapektuhan bango permanent man nga magapangalagad dira si Dr. Fornan bilang head sa Bacolod CDR-RMO. Nagpasiguro man si Vargas nga kompleto na ang tanan nga mga dokumento, mga inventory sa mga equipment nga ila iga-sumeter or i-turn over sa incoming Benitez Administration Action Rex. Pagsuno siya para siya cleared ang ila sining office Action Rex ng Kasigman nga mag-assume na ang masunod nga administration. Aring tingog ni Executive Assistant Jomari Vargas. Well, update siguro is that I'll be out the office July 16 officially. Nag-resign ako June 16. Effective June 16, why na ako the official sa office. So subong sir, na-process na tanan yung mga requirements, clearances? Subong na pa-process yung clearances na ko and then pasulod na to sa Mayor's Office para ma-process man ang amon nga terminal pay. Bali pilagan na sir sa government service? Well, kung isipon na lang sa Capitol ko siguro sobra man 20 years. 25 years, 24 years siguro. Pero for Bacolod alone? Bacolod alone, 12 lang mo. Duwa ka 6 ko eh. So 12 years ko sa Bacolod City. Bali nag-advance ka mo sir submit sa inyong resignation? Or? Nag-submit na mo. Ang resignation ko submit ko sa first week of June. Correct na batian si Sir Vargas nga according sa sulusog brado ang mga tikada nga sining pagpangalagad sa gobyerno. Pero for Bacolod City, mga 12 years Action Rex nga nagpangalagad especially sa ilalom sang Leonel Dia administration. So balik sa pribadong pagpangabuhi si Sir Vargas Action Rex matapos nga mag-resign ni siya effective June 16. Way sa Iloan Action Dale? According to Action Rex, mag-golf na lang siya danay. Sining nga hobby kag every weekend mag-play sang sports nga golf Action Rex. Kag depende ako may mga upcoming nga mga offers man kay Sir Vargas siya man i-way kung bala magpangalagan siya liwat sa publiko Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang kayo lay hunon tanay, no? Karon dugay-dugaya. Si aksyon na John Diaz, matimbre lang kung ato na sa area, mga kaksyon. Sa iluhan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Sagay, no? Daw mag-ulan-ulan guro sa pila ka mga areas na diri sa probinsya, no? Kapulisan sa syudad sang Sagay nag-arestoho sang tawo nga nagapangatubang sang kaso sang 5 counts of qualified theft, mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon no Roger Gotib gikan sa Nakbanwa sang Sagay. Aksyon Roger. Action Rex kinaristo sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad ng Sagay yung isa ka persona nga nagkapangatubang sa kaso sa 5 ka-counts sa qualified theft. Mga alas 3 pasado takma sa kahapon Hunyo 13, ini ang ginpatingan nga operation sa bayan sang Quezon Street sa Barangay Poblacion 1, siyudad ng Sagay. Ang akusado diri kag ginsilbihan sang mandamiento de arresto gikilala kay Romero Gasa y Di Mapilis alias Mero, soltero o kung may siya mayara sa living partner, 32 anyos si edad. Ang ini residente sa Hacienda Luisita sa Barangay Luna sa Ciudad Bansang Sagay. Pero sa report siya dalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Yunel Guadalupe, nag-search ang warrant of arrest and Police Staff Sergeant G. Sernado sa warrant sa Puna Section. Ining warrant of arrest kagin issue sa RTC Branch 62 sa Ciudad ng Bago, nag-ipirmahan yung Honorable Judge Mary Jennifer E. Protasio Archis. Kag ang mga kaso nga ini, nga 5 counts, may criminal case number alin sa 22-0121 pakadto na sa 22-0125 nga ginisyo sa tong Hunyo 9 tuig 2022 suro sa payag sa nga mga korte nga 150,000 ka pesos ang iya sining piyansa kay ang kada isa 30,000 kada isa ka kaso. Susuma total 150,000 kinanglanon niya nga piyansa para sa iya sinitemporaryo nga kailwayan matapos ini siya ipaidalo man sa physical examination kagagwa nga in good physical condition ini karon detinado sa bansang Sagay City PNP Custodial Facility. Sa aton sini mga kaaksyon kung ang aton sini nga gina pangitabo nga maka inom kita sang kape ang Life Extension Coffee Mix ato nini nga ginarekomendar sa inyo tungod kay ang Life Extension Coffee. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reuse. Thank you! Salamat kinakson na Roger Gotib at anti-sina mga kakson. Sang dugang pang mga balita, may flash report anay nga to sining patrol. We have akson na John Diaz. Angot sining isa ka reported shooting incidento sa area sang Barangay Banago. Sa detalye sining akson, John? Sa shooting incident na nagluntad sa nikadamang mga tanion diri sa area mismo sa BS Aquino Drive, sakop sa Purok Cereza North, sakop naman sa Barangay 3 diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex kung saan ining ginaligar na biktima ang sakay sining isa ka pribado nga salakyan SUV. Sa area, John? Barangay 3, Bacolod City. Kung naling Action Rex sa area sa Dalan Ramos Lacson, from Ramos Lacson, patuo ka, pakadto ka Santo Niño Stop. Hindi ka nakalambot sa Santo Niño Stop, dari lang sa corner, sang Dalan
Gatuslao, no? Diri sa college ang dalang Gatuslao, may ari diri Action Rex do Idoland o kung isabi ka makante galote nga may mga puno sang kahoy diri ni nagdiretso ining isang kapribado nga salakyan nga mo rin sakyan sa nga biktima sining nagluntad naman nga shooting incident Action Rex, no? Lampuwas ka na sa police station to nga bangga? Yes, lampuwas ka na sa backup 2 lapit Action Rex sa may Abis, no? Andres Bonifacio Elementary School. Diri ni nagluntad ining shooting incident subong nga hapa og to. Ang natabo sa diri initial nga report ining salakyan halin sa area sang Ramos Lacson do nag-order dira sa isa ka fast food chain and then nagdiretso na diri pakadto sa may Santo Niño stop sa may Hugin Banggaan diri sang wala pa matumod sa mga suspensado nagamot Action Rex ang naglutang sinidri sa iya. So subong matinion medyo kaulan abi nagabunok ang ulan. Bubo ng ulan? Buo ng ulan, pangita ko kay papang kay basi may payong tubla sa patrol. Doon ako monitor sa subong ng mga tinion. Dali lang, action Nixon, basi ko nag-monitor kag may ro payong ka na, liog tanay ro jogging kay action na dyan sa area. Sa subong ng mga tinion, Action Rex, ka ito nakitaan, ining private nga salakyan, puti ini siya. Hindi ko pa ma-confirm kung patrol ba Toyota Patrol? Nissan Patrol? Nissan Patrol rather, no? Kung halin na ka-Action Rex sa may Ramos, pagkato ka Santo Niño stop, sa left turn nagdiretso ining salakyan. Ang iya ulo, dito ginagdasok sa mga puno sang kahoy. Lampuwas na sa Abis, ne? Lampuwas na, dili lang gito tabok sang bangga Action Rex. Dara lang gid sa nagdiretso, di ba namin ara intersection point ang bigas sa kinodrive Gatuslao. Lapit lang sa sang police station to kung isip-isipon do pila lang ni guro ambot ko may isa most likely mga 150 meters guro. Mga 100 to 150 meters ng Action Rex ang distance, no, sining area kung sa nagluntat ining incident sa buong hapon kag dikto sa may police station Action Rex. May nagabot sinidiri nga mga tanion nga mga pila ka mga individual nga nagdiretso diri sa area and they're trying to check, no, kung sino ding involved sining shooting incident. We are checking also sa police kung may inisalada, kung may pangalan na. Sino galing sa station 2? Sir Pindon. Si Sir Pindon. Pero sa may name na, sir? May ngalan na? Wala pa. Okay. Wala pa pangalan, pero may isa diri ka personnel, may babae kag lalaki ka nagabot diri sa area, ano? Auto dia? Magulang niya. Ano tabo ginanungaw? Wala na. Okay. Ang utod, ang magulang, ari diri Action Rex, no? Try to reach out. Okay. Ari din nga magulang, sining nga biktima, nagabot magoginamang. Kaya kung makita na ito Action Rex, ari sa may sulod sining salakyan, may ari diri nga naga-fongko o nagasakay sa sulod na hindi ko makita kung babae o lalaki. Pero ari sa sulod. May sakay da sa sulod? May gasakay sa sulod sining nga salakyan. Actually gibutangan na gani ng plastic bag ba lang item? Plastic bag. May plastic bag na nga itom, hindi naka-hazard ining salakyan. Kay ang isang report may mo siguro Action Rex nga paglutang sa yagin testingan sa gingagaw paritani ba pareho ang salakyan galang hindi nagiguro masarangan ginwari kay ini pa wala Action Rex ang ini nga ginawa ni yung salakyan. May video ka mo da action dyan? Ga FB live kita Action Rex. Okay. May live kita. Ara James. Okay. Sige dyan. Ikabi pang ari na lang. Picture niya na pang di pa nga ma-send sang pictures while kita nag-FB live, no? Picture ako galit. Sige. Wait lang Action Rex. Ma-plus kami ni Watt. Okay. Plastaria na action na dyan, no? Initially, may isa ka nakita na sa action na dyan sa sulod nga may plastic bag nga itom, no? Nga ginbutangan na siya. Kagara naman sa area ang pamilya nagabot na kagang mga kapulisan na to, no? Lapit-lapit lang sa station 2. Kung going ka pabaybay, ara na sa lampuwas lang sang Abis ano na da nga Andres Bonifacio man 1 and 2 and 3 daw dra na da nga area mo sa may bangga gidabla sa lampuwas. Yes, sakso dyan. Yes, sakto na, no? Diri na sa may Andres Bonifacio Elementary School 2. Diri sa may kilid yun sini. And then ang lapit lang gid dito kita kalabas ang pangalan sa barangay 3 Action diri ni sa Action Rex, no? May ngalan nga barangay 3 Karatula, tapos may ngalan sa mga opisyales sa barangay. Ari diri gid nga portion, no? Diri gid
diretso ang salakyan sining persona nga ginatluthang sang wala pa matumod ng mga suspetsado sining ginamang nga hapon. Sa subong nga matanion sa nasiling ko na isa diri ka Toyota Fortuner nga nagaduag sa puti nga sakay isa ka babae kag isa ka lalaki ginpayag diri sang police initial report is ano ini action Rex no ng magulang sining biktima. Ang salakyan guba na ni ang sa may front yap alabi na sa may makina kay kun lantaw na ton nagdiretso say nagsulod dito ang iya diri nga lawas action Rex ang salakyan. Gani naglapaw sa gutter. Naglapaw na gid sa gutter. Ara na lang gid sa may ano na sa bahay na sa mga ano diri sa mga hilamon action Rex no. Salamat ang initial nga report nga nabaton ang nagluthang diri riding in tandem. Kay kung may makita kita nga may mga guba no or may mga igo sa bala sa may windshield sining salakyan particularmente na sa may driver side. Amo na ginalantaw naton kung pilagid ka bidong ang sakay. Kaya kung nato action Rex, may ara ka pungko sa may passenger side, may nakapungko man sa may driver side. Driver side, bali duwa ang nakita initially. Initially, pero anong makita mo dira may ara pang duwa nga sakay? Ari pa gyapon, actually wala pa gid tandog sang pulis. Kaya as far as I'm concerned, ginaulat na rin nila ang katapusang scene of the crime operative Consopco para man mag-conduct sang investigation diri sa may lugar. Kung taon tabi diri nga area, why di masado mga salakyan eh. Wala masado, wala sang katambay nga taho, amo sining mga tinion, kay wala di pa ni malay malapit sa lugar. Kalamanan, action Rex, dito pa ni sa ulonhan, mga most likely, it goes around mga 100 meters pa ang kalayon from the crime scene, kag dira sa makita nga may mga balay, abi nga nag-istar. Amo na diri sa lugar, siguro, wala gid sa may naka-standby o kung may nakamulalong kay na, sang nagluntad iniman nga shooting incident, subong ang hapon. Ang sapyak nga side kung going ka Santo Niño sa right side mo pader na ni may mga pamalay man may balay pero tag-asa rin isang pader kalabanan pader direction Rex and then sa tupad sang isa ka balay do idland na do kumbaga bakante nga lote wala naman kaya kay sa ulunan sa ni do garahe may garahe na direction Rex nga diri ka ginapaistaran no sa mga ano na pamilya ng tawo na nga naka-Blue Bayo inisang report ang magulang niya ini no sang isa sa mga biktima action Rex o kon pamilya amo na nga ginaulat diri naton ang nagapamay laki ni ang nagapayong sa laki ni nga naka-Blue Bayo babae kag lalaki ni action Rex babae kag lalaki isa ka babae kag isa ka lalaki ang lalaki man medyo may ulo edad na amo nang aton nga diri no ginahalantaw ginabantayan sila kung nagkaroon nila pagpayag kay mas most likely sila na ma-confirm ilabi na sa identity mahimo sining mga biktima action Rex in mamangkot nato bago ginamang ang police wala pagit sa identity action Rex no ginatry naton diri pangita si kapitan sang barangay Tribab Asan. Pero so far diri sa area do negative ding iya nga presensya o bisan o diri nga mga barangay kagawad sa lugar kay kun nato nga ulan nagabunok pa lang ulan action Rex amo na medyo mabulbudlay diri sa ato mag-navigate sa ibang mga persona labi na ining mga sang officer sa barangay makita diri nga mga intelligence officers sang station number 2 nakabalik diri sa lugar kay wala ginamang madugay nag-conduct sila sa drug net operation amo ni agot ila lang tinguan nga madakpan ining suspect o kanang riding in tandem nga nagluthang action Rex no sining nga mga person na o kanang sakay sining pribado nga salakyan wala pa gid sang investigasyon nga ginapagwa ang pulis angot sa ning tunan taon naton broad daylight kung mo diri nga lugar alagyan gani kalabanan sa mga salakyan perte kay halin ka sa Santo Niño alagyan ina pa Ramos ka dira o kung halin ka naman sa Ramos pa Santo Niño alagyan man ina gyapon action dyan di ba yes kag shortcut ni sa mga salakyan halin sa may likod sang Robinson nan dari malabay sa may Gatuslaw pakadto ni action Rex sa may Jutais blang Jutais nga area palusot dikto pa yala ining Bangas to pa di ining area sang dalan Gatuslaw action Rex no top sining matanion do halos kami diri do blind pagid no wala pagid kami sa identity diri sa palibot sang lugar kung sino ni ang mga biktima or paano gid no ang pinakatulid nga sitwasyon nga sa nagluntad ining shooting incident subong gid lamang hapon
sana siling ko na ang ining iyang Nissan Patrol do hindi pagidmandaan la, no? Pag-o pagidman Action Rex. And then muna ang ginaano naton kay ko na to nakabre na eh. Kag Action Rex do halos buka, no? Ang pertahan diri sa to. Diri sa area mismo. Ano makita mo da sa sulod sa salakyan? Duwa ginada? Duwa ka mga individuals, pero hindi ko pa ma-confirm kay ang gagwa di sa atong dumping area, TL eh. TL, Potion, no? Ang TL, Action Rex. Amo ni ang nakita diri naton. Ang passenger side na. Sa passenger side ang ni. Driver side, hindi na ito makita kay kabalo ka ang iyang sitwasyon do nagapaslant o kung nagapatakilid balang salakyan. Kay nanaog ini sa may gutter mong dito sa may correct. Naglapaw ni sa gutter. Naglapaw gisa kag do naglubong gitong iyang ulo sang salakyan Action Rex sa dalom. Ni man. Din sa pakadto pa Santo Niño sta. Pa Santo Niño ni sa kay amo tong report nga tunya nabaton hambal diri sa pila ka mga residente, nag-order na daw sila kuno do maging bakal sila guro nga pagkaon sa may Chowking. Oo, no? sa may corner. May Chowking na di mong? May corner. Oo, may corner. Action Rex. Sir, good afternoon. Sir, si Police Lieutenant, ari man din, no? Pastrana. Ang deputy sang station number 2. Bisin initial lang ba? Gani, amo na try tabi kay Sir Pastrana. Dito kon may initial. Okay, nagtabo pa sa Action Rex sa investigador sang backup 2. Kay I think do siya siguro subong ang naka-on duty. Sining nagluntad nga samtang, no? Diyon sining nagluntad ang shooting incident Action Rex. Sige, Action na John Holmonta na makadali lang ang programa This is My Life bangod sa sining ginabalita ta subong shooting incident, no? Initially duwang sakay sang Pajero, Nissan Pajero, pero hindi pa ma-confirm, wala pa sang confirmation gikan sa mga otoridad. Inisyal lang ina ang pamilya sang mga biktima, especially ang tagiya sang salakyan, yara na sa area. Amo na makita sa live feed namon, naka-blue shirt siya, naka maong short pants, kagang isa naka-payong man ini, no? Muna ang inisyal pa lang information as to kung sino ini sila, but ang initial nga report ni Action na dyan nga may ginbakal sa isa ka fast food chain, tapos maambot ko na mabalik sila or dira sila nag-agi nga area going to Santo Niño stop sa Barangay 3, Syudad sang Bacolod. Action dyan? Yes, Action Rex, no? Sa nasili ko na, gina-aligar, no? Tag-as man mga opisyal or kilala man nga individual, ini nga mga involved sa Action Rex, no? Mga ano? Mga ano to dyan? Mga kilala ng mga personalidad ining nag-abot, no? Do pamilyar nga negosyante. Pero we'll check later on, no? Kung ano gid ang mga apelyidos ni. Do I guess do may mga lahi Action Rex, no? Ari Dre, i-try sabi, labot kung nang okay, sa wala. Kaya pa sana. Try sabi si Sir Pasana to sa ulo na, no? Kung magano kay ning duha ka mga mata nila nag-pull out na sa area. Naghalin na Action Rex. Siguro may i-check ini. No Chinese man to? Oo, do something amo na, no? Amo na do negosyante sila. At check ta lang kung ano gid ang background ni Dre. Kung amo ni Action Rex ang natabo. Kada mo sa mga salakyan nga makapila na kabes nga diri balik-balik sa area. Kaya may ginalantaw sila kagresisa man nilang lugar Action Rex. Amo na may mga may nag-abot diri abi do ka business ano sila group, no? Nga naka-yellow uniform. Nga naglantaw kag nag-usisa man diri sa may crime scene. Pero mo nag-check na kung bala related ini sila o kung hindi Action Rex, no? Kung makitaan taman from our location, ang initial report do damo-damo ng mga lupok ang nabatian sa mga residente, most likely di magdubo sa 5 ka mga lupok. Paglampuwas mo gidya gali sa eskwelahan da sa ITCS, lapit lang galing anta Jackson dyan, no? Amo gid sa piyak lang gid Action Rex sa bangga lang. Okay, makita mo pang pedestrian lane eh. Kag diri gid sa pedestrian lane. Diri gid Action Rex sa may pedestrian lane eh. Diri gini na diretso ining mga individual nga amo ni no ang involved sining shooting incident
Action Rex. Kumbaga ako magsiling ka diri nagdiretso, diri sila tupong dampe, ini naglusot ditong ulo sining salakyan, sining nga bakante nga lote diri sa may barangay 3. Ano ni sa divided ang barangay 3, diri sa Ceresa North and then sa likod sining amo ng Ceresa South Action Rex. May isa pa diri ka suludlan mga 50 meters from the crime scene. Kaya na nga dumangga pa sulod dito sa may proper na isang barangay 3. No? And then, ang sa may police station number 2 naman kaina, measured na to, mga most likely mga 100 to 150 meters ang distansya from the police station to the crime scene. Amo na siguro mo nang ginapalaligban diri kung ano natabo, kung nga wala gila nakaresponde, or wala nila na nga daw, no? Lagas ini mga suspect na sakay sa isa ka motorsiklo. Pero ang mga suspect, way pa mabalaan kung di nag-withdraw ning? Wala pa, Rex. Oo, kung pabanago area, kung balik sa area pa Ramos or nag-cross pa Robinson or pa downtown? Yes. Wala pa report from police. Doon naman si Police Lieutenant Pastrana, pero naglalabay lang din siya sa likod ta, kay makatubos kay Police Master Sergeant Saison Awatong unahon niya Action Rex, si Check. Bisan dala may initial report lang kita tanik na magpa-area. Try to base sila kung okay nagsakay si Sir Pastrana sa may way sa nagsakay sa salakyan matry matabok ko di sa may dala na damo sa mga salakyan nga ginapagyan pa na nilang area? Ginapagyan pang dalan si Police Colonel Joseph Martir ari man di sa lugar nag-abot bago ginamang kung na to nag-abot kay Sir Martir, okay, tig-identify ganyan nato na personality siya ni. Sir, good afternoon, sir. Dari siya lang sulod, sir. Nagtupad sa si Sir Martir, no? Anyway, Action Rex, may ang pulis naton, sige pa man dari investigate. Way pa information si Sir Martir? May gina-istorya pa sa Action Rex, no? Basi maayo to siya bla? Sa telepono. Subong nga mga tinion. Ara sa area na si Colonel Martir nga to sining City Director nag-abot sini ining broad daylight nga pagpanglutang sang sakay sa Nissan Patrol na aksyon dyan, no? Suliton ta Nissan Patrol ina? Yes. Wait na ginakson Rex, no? Ano pa di aksyon Rex? Gamay payo na si Sir Martir, no? So we'll try to check on this. Isang initial report Gaulan lang. pa subong? Sige pa sige pang ulan, no? Pero i-check na ito na Rex, basi may isa lang. Bisan initial lang nga statement from Police Colonel Thomas Joseph Martir kung anong informasyon na iyang nabaton. Subong may gina-istorya pa sa telepono. And then siguro ma-update pa man yung information ang backup to sa iya. May bago pa lang dito, no? Nag-abot dari sa may crime scene Action Rex. And then naglibot siya kadto sa mga police personnel ka backup to. Wala pa kita sang nakuha gid so far nga update. Sa ating waanta dugay-dugay, no? Basi may update. Sir Saison nagwa naman siguro ibalo niya na ni. Ari. Basi may initial. Okay, backup to lang. Sa backup to yan lang i-refer Action Rex, no? Ang sino tiya? Si Sir Martir. Sir Martir? Okay, wala pa siya nakakuha gid sang details. Ginastorya subong sa Sir Saison. Amo ni ang investigador sang station number 2. Sa mga mata niyon. Para may identity, tani, amo na ginaayo pa natin una, identity sa mga victims nga involved, no? Sining shooting incident, subong haog to. Sige pa, bundak sang ulan. Ari kami gyapon diri sa may area sang BS Aquino Drive. Ari naman nagpalapit naman si Sir Pastrana sa iya, ang deputy sang backup to. Kasi may mga i-feed na sa dugay-dugay nga mga update, no? Regarding sini Action Rex. Kay may ginatudlo sila sulod. Actually, ang ining padayar ka nagoba ganing pabon sa goma sa may passenger side bala. Dang salakyan pag so rado gid kay damo di tagatindog ka kahoy Jermelina. Damo di kahoy sa palibot.
Kaya kay Drea Gigoro Action Rex gin diretso kung imo bihon naling ka dito sa may Ramos ang imo nga dalan diri ka dapat sa right side pero diri pa siya reklamo sa left side Action Rex. Siguro kay Tico mobla sa naagom nga pilas wala inan control no ang iyang manobela. Ang plate number makita mo da? Hindi kita kay tabunan ka mga hilamon. Tag may may spare galing tayo may sa buli. may yellow line na da, hindi ka magkapalapit na sa salakyan na. Bisan sino, hindi magkapalapit kay may yellow line na. Double yellow line gid eh. Oh. Do may yellow line diri sa amon for media. Hindi may yellow line pag sa sulod. Adra lang na. Oo, duwa kabilog. Tapos hindi man pwede nga sirad-an ang dalan kay kasako sang dalanon. Action Rex, no? Hindi man ma-detour ang mga pwede man lang siguro ma-detour na pero ang going to Banago sa mga para hindi masablagan dito lang kamo agi anay sa may Banago way, no? Pwede man dito ka na kunwari sa north sa Banago ka na labay San Juan o Suyon mga pagkadto sa downtown. Or kung Lacson ka na lang hindi ka na mag-shortcut sa may area sang Gatoslao Action Rex, no? Ang isa ka problema pag kay hindi ka naton ma-clear kay bisan diri sa dalan although masiling naton contaminated na abi ang area kay nagabunok ang ulan wala man kita dimi nakita kay kinbutan nila tabon nga mga recovered nga mga bala no sa dalanon Action Rex. Base may mga karon basiyo base most likely sulod may mga empty shells. Wala man sa may dalan, empty shelves nga ginakita naton nga nagrasta. Ara sa may impty shell sa tupad sang salakyan niyo? Base ara da sulod Action Rex. Ang mga basyo gura mo ning may mga markings na? Wala pa gid markings. Wala pa gid markings kay most likely yung soko ang mabutang. Gali kay ang soko ginahulat-ulat pa man nga magabot. Ginag-request na most likely ang pulis. Galing kay wala pa gid sa Action Rex, no? Kaabot diri sa may lugar tubtob sa ning matanion. Arbe ayon pa biluwat. Kay do may gina story. Dugay gid isa nga hatag sa mga input information Action Rex. Try sabi kung makahatag na. Bisan gamay lang gid, no? Ang PNP try to be sir. Sir Martin din na to. Ari pa di siya, nag-investigate man. Sige, diri lang investigation Action Rex. Kung diri ang natabo, no? Ang iban kasi nag-pull up talaga chiporting ulan eh. Tapos, as Dr. Sing Matanion, wala pa gid sila maging pagwa or speed update information. Ang iya ka ambulance ari din naka-standby ang ambulance so magsiling ka Action Rex nga nagabot ring ambulance area wala nila gintandog ang crime scene so both siling on most likely ang soko na dang ginapabot nila mo ting soko abot ko na oras na mabot ang soko guro basi magabot ni basi maghulaw na balang ulanaw basi maglasiti pa sang gabi hindi man tani no ang soko daw kakulang ginaya sang personnel nila siguro dira? No, kadutay kid, no, sa ilang police force. Kung makita nga din natin, ang emergency responder nga una abot sa area, nag-stay lang sila, ginlan pa lang nila sitwasyon, pagkita guro nila, Action Rex, no? Why na? Picture na lang. Action Rex, na may, amo na nga nagsig, nagkuha na lang gid sila, nagulat diri sila sa lugar, and then, hulat sila karon kung may mga declaration, diri nga imuon, kay hindi man nila mapalapitan na. Kaya tabunan naman nila plastic bag. Pati gani ang side mirror sa passenger side, wasak man. Tapos makita ko diyo, kurting litik sa tubang, sining salakyan, Action Rex, no? Kagang naghimo sang krimen why mahadlok man lapit sa police stations? Lapit sa station to diretso ang pagdurada. Kurting nga paarak na siniguro kay bilog nga halos, no? Kung going ka Santo Niño, do ari kanimagi sa right side kung facing ka Santo Niño, di ba? Kung facing ka Santo Niño, ari ni sa left, ari ka sa right side dapat. Ari sa right side. Pero ang sakyan, ara na sa left side. Pag maneuver, yung Action Rex,
Kay pagtiro sa iya na wahig ya pawala. Oo. Amo ni nga nagtabok di sa may wala, no? So, tipagit sa ton, kay amo isa na ton sa problema. Nagabunok ang ulan, and then wala pag-interest ang available nga mga information nga feed, no? Ano pa lang gitsubong ang ilang nga gina-present kay Sir Martir ang sketch kung paano natabo ining crime o kung ang incident. And amo na wala man di kadaan CCTV sa palibot. Why di may naka-install compared mo to sa area San Juan Why ginada siguro CCTV ang makita na da kay daw kalang-alang ginada nga lugar aksyon dyan mo daw hindi pamalaya. Why gid bisan ang entrance ng school so may CCTV man siguro medyo layo. And ang isa diri Katalan-an may may dumay cafeteria na di sa tabok. Galing kay sa layo-layo na to ya. Layo. Hindi Okay, layo. magwa ka dira sa Bonifacio area, may daw Silvia Manor na damo, daw Manor Hotel bla, inang going ka pa Bukid bla ng Pasaka kato sa Ramos, sa left side may Manor Hotel na da sa unhan, pero sa unhan pa rin tabo ya. And then ang barangay hall, ari man dilapit man sa barangay 3. Kapit na ding barangay hall sa barangay 3, dali lang sa may likod dampe. Sa likod-likod, sa sulod-sulod pa to galing man. Oo, pag after mo di kung pa north ka, ang first na bangga sa wala, diretsyon mo ng barangay hall sa barangay 3 dampe. Correct. And then, ang ibang pagit nga lambar, kalapit, ang ilang health station, health center sa barangay. Barangay 2, barangay 3, ari lang di sa ulunhan man, so kung sa south ka naman nga direksyon, ang imong agyan. May nakita ko may sa babaw sining windshield o isang makina sa salakyan, may mga gamit na diguro nga diri naglagit pang tumpok kay bakante na nga lote. Diri naglagit pang tumpok amo na guro nga diri nagsaka sa babaw sining truck action o konsalakyan action no. Quite pagi daw. Ano na tabo sa ton nga PNP man. Basta nakaduty sa Pastrana, depende na to ginapuro pang itay. Wala pagid Police Captain Paul Vincent Pindon, Bridge area, no? Action Recta. Na-try to dibi. Tapang? Oo. Sige. Si Action Sela na da? Ari na di sa Action Rex. Randa sagli. Ma-submit lang sa mga submit ka photos. Submit lang sa photos. And that's may mga... Kasi kung may mga additional sa makabatin lang sa aksyon na dyan. Oo. Para maka-relax ka man da gamay kag magkapangita pag additional nga information da. Gani. I-try namon. Gabi ang ulan niya, grabe man. Munang nakapadelayed bangod sang ulan pag inaksyon dyan mo. Sa pagina, gagit ka magabatin soko kagabuong ulan. Mangyapo no sa may area. Mayroon ba kayo niya bungguan ang poste? Yung kadi poste di sang suga sang suga. Naglikaw mo sa poste sang suga. Why man nagbunggo Action Rex, no? Di sino nag-brace ni sang front door sang salakyan? Ang PNP, ang first nga nag-abot ng PNP personnel, sila Action Rex, no? Ang nagkuha o nag-open. Ang confirm ng dire, duwa ang sakay sini. Why na sa back set? Why na sa likod blas ang front set ni? Oo. Yes, Axorex. Why na? Kaya kung may ara, most likely ginabrihan nila. Ganun kayo wala man nila ginabrihan so most likely sa ano lang front, sa may driver and passenger side Action Rex, no? Interview, ari na gisa sa Martil, bisang inis sa nung wala ged. Sino na? Sector Martel, Sector Pastrana, na-try kami. I-try ba? Si maka-initial lang sila hatag na? And initial update ng gabi pa ginang ulan Gani, gali nagpak lang unero. Nilagabong ang bugos-bos ka ulan, no? So, bali nga tabo, ang apat kanina sandalan, ang 2-lane, temporarily, sinadaan, and then muna ang 2-lane, ang maagyan,
para sa mga motorista bala galing kay indigay man 2 lane yung gwa ini the 1 and 1 half so matamat ang anay muna kung diri ka naglabay action rex sa area sang gabi sa kinodrive dapat inainay kailangan kay basi madalasa mo kami di hindi lang ang mga salakyan basi patimika lang dalasa diri sa may crime scene no bisan kin ini sa spot report wala pagin may napagwa man ang ang PNP ang BCPO action right. Why guro dang chief sang police station to ay? Si Deputy lang. Si Deputy lang ara dray si Pastrana. Sila dito ni Sir Martyr istoryahan ay. So this is Sir Martyr no nagto diri sa area sa nag-set. Bisan nga mo na nga nagabukulan sige hapon ilang ribot action na Rex no nag-traffic na pero pinagsibukas ng traffic. Sige nagulan-ulan mo. Ang pamilyara man daksyon na dyan? Wala na action Rex. Nag-pull out na to? Nag-pull out na sila. Ang duwa to kay na, ang lalaki kag ang babae nga nagabot diri, nasakay sa Fortuner, nag-pull out na sila action Rex. Pero hindi ko confirm. Yes? Daligid lang kay matag ko anay commercials kay lang gid ko ho. Balikan ko lang kamuda karon dugay-dugay action na dyan. Yes, standby kami tigapon action Rex. Sige, salamat gid aksyon na John Diaz sa patrol kag aksyon Sel Minardo kag aksyon Nixon Tahom no dra sa area sang Barangay 3. I think purok purok man sa Barangay 3 no sining natabuan sa sining ambus mga kaaksyon. Initially may duwa to ka nakasakay pa nga kung nang taon ta ginhabulan sang itom nga habol pero nakaabri na kay ginabrihan sa mga kapulisan ta ang salakyan no more developments ni karon dugay-dugay mga kaaksyon officially na magatakop na ang inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby sa masunod naton nga pag-cover sa sining insidente dra sa area sang B.S. Aquino Drive or sa Bonifacio Drive sining syudad sang Bacolod sa pagpanumbalik sang aton sining pagdala sang mga information karon dugay-dugay. Once upon a time. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato